kag sa numero uno sa mga balita subo nga adlaw. Ginbando ang temporaryo nga pagsira sang City Hall sa Victoria City, hindi kasunod sa pagpositibo sa COVID-19 sang 21 tanan ka mga empleyado, ini base sa swab test result nga nagwa sang kahapon. Yaring report ni Barbara Mijares. Sa COVID-19 update sa Victoria, 37 ang gin-report new cases sang kahapon, Mayo 3. Suno kay City Administrator Dino Acuña, ini ang pinakamataas nga new cases nga na-report sa isa ka adlaw sa Victoria, humalin pa man sa nag-igo ang pandemya. 21 diri mga empleyado sa City Hall, rason nga nagpapanawag sa executive order si Victoria City Mayor Francis Frederick Palanca nga nagamando sa temporaryo nga pagsira sa City Hall sumugod subong nga adlaw tubtub sa Biyernes para makapatigayon sa maid-id nga disinfection ilakip na ang contact tracing. 21 were city employees. Sige, contact tracing, sige, pasulod sa quarantine facility sa swabbing sang tanan nga mga suspected mga probables naman. May ara na kami nga dan ongoing 4-day work and then one ng work at home. Sunod kay Mayor Palanca, mayara sang super spreader. May isa kabaligyaan sa kilid sa City Hall nga masami ginatambayan sa mga empleyado. May nagpositibo sa virus sa sining baligyaan. Sunod sa alkalde, importante nga sa mas madali nga panahon, matap na ang paglaptapagid sa virus sa mga empleyado kagbisan pagani sa mga nagabisita sa City Hall para magtransaksyon. 15 sa nagpositibo gikan sa City Engineer's Office nga nagalakip sa City Engineer. Anum naman sa General Services Office. Yung super spreader kami. Ito sa City Hall, ang gabaligyato ng isang dito, gabaligyato siya sa kape. Ginatambayan natin sa mga sa City Hall, mga wala na yung sila, kaya contact tracing kami, kaya nag-tintay ng contact tracing. Padayon ng swabbing, sa karon 85 ang active COVID-19 cases sang syudad.